caustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon Ang katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi ko maklaro, gid, kung anong iya dagway. Daw tawo siya. Apang ang iya panglakat. Daw iya sang sapat. Daw iya sang sapat nga uso. Nga ginpakita ni Lola sa akon sa mga libro nga gintun-an namon. Mas mataas siya sa kinaandan nga tawo. Kay man,
kadako sang iya lawas. Ba, ari na siya. Kagalain sang iya mga mata. Nagabaga sa kapula. Diyos ko, amo na balay ning katapusan ko. Lola, patawara ako. Naginulsol na ako. Naginsupak ko ang mando mo. Nga hindi magwa sa payag kong gabi. Piyungon ko na lang ang akon mga mata. Kagbatunon ko na lang ang akon kamatayon. Ba? Anong natabo? Nga wala man ako gintandog sang sapat. Kag sa diin na siya. Nga hindi ko mabatsyagan ng iya presensya. Ay, muklaton ko ang akon mga mata. Wala na siya. Ay, masulod na ko. Mabalik ako sa paghigda sa tupad ni Lola. Hindi ko na lang siya pagsugiran sa naeksperiensyahan ko Ilikom ko na lang ini sa iya. Uy, kadasig lang magligad sang panahon. Subok, 13 anyos na ni Maris. Kagbisan makaisa, wala ko siya gintugtan nga magkadto sa patag. Nakahibalo ako nga sa tago, nagalain ang iya buot sa akon. Apang wala ako sang mahimo, gusto ko lang siya nga ilikaw sa kapahamakan. Be, si Maris, nagsinggit siya? Lola! Ay, kaduan ko siya. Be, Maris, apo, ano ba lang natabo sa imo? Nga nagsinggit ka? Lola, tulo ka! Kadamo sang dugo nga nagagwa sa lawas ko. Ay, apo ko, Maris, wala ka sang dapat nga kahadlukan. Ang nakita mo, patimaan lang ina nga dalaga ka na. Ha? Oo, apo. Kag amo ina ang ginatawag nga rigla. Regla, Lola? Oo. Abi magpamati ka, kay ipaathag ko sa imo. Ang mga lalaki, Lola, nagarigla man? Aba wala. Kita lang nga magababayi. Nga amo na lahaw? Tungod, amo ina ang silot sang Diyos sa aton. Silot? Nga Lola haw? Anong aton sala? Ngaging silutan kita sang Diyos? Suno sa akon Eloy Santo. Ang babayi kuno ang rason kun nga ang nakasulod ang katawhan sa kasalanan. Hindi ako makahangop, Lola. Abi, tapusa anay ang pagpaligo mo, apo. Ugaling ko isa-isay sa imo ang ako nahibalan. Oti, anong sala ni Eva, Lola?
Kay nagkaon man lang siya sang mansanas. Isa pa, gutom siya. Ang prutas nga ginadilian, amo ang representasyon sang sulay. Ang pagkagat sa ginadilian nga prutas, simbolo sang sala. Kag ina, nagasupak sa kagustuhan sang Diyos. Kag ang kabayaran sa kasalanan, amo nga ang pagkatawo nga may kamatayon. Oh, hala, nakadumdum ako nga nakasala ako. Kagyutayan na ako mapatay. Sa babaye gintog yan ang pagbunag sang lapsag. Kag ang pagbunag sang isa kalapsag sa kalibutan, hindi mahapos. Puno ini sang sakripisyo, kabudlay, kag pasakit. Kag tagsa nga may babaye nga nagabunag sang lapsag. Nagahilapit man ang nawong sang kamatayon sa iya. Tagsa nga may babaye nga magbunag sang lapsag, nagahilapit man ang nawong sang kamatayon sa iya. Tungod ang babaye, ginsumpa sang Diyos. Tungod sang pagsupak sini sa iya kagustuhan. Malain gali nga tao ang Diyos, Lola Diyos ko, Maris. Bawi ang ginhambal mo. Oh, nga Lola, haw? Una bes, hindi tao ang Diyos. Ikaduha, hindi kagin maghambal nga malain siya. Tungod hindi siya malain, apo. Ate, sige la. Ginabawi ko na ang ginahambal ko. Ay, apo, magrosaryo kagid karon ha? Para nga matinluan ang imo kalag. Oo, Lola. Pero, hindi ko paghihapon mahangpan. Ha? Ang ano? Kung ano ang labot sang pagrigla sa istorya mo? Paano ininangin silot sa aton? Tungod ang pagwa sang dugo sa aton lawas, isa kapatimaan nga ang babayi mahimo nga magbusong, kag magbunag sang lapsag sa kalibutan. Amoy na ang buot silingon. Tungod siya, nagaatubang sa madamo nga pagtilaw sa kabuhi. Sanoy na matabo, Lola? Kung may lalaki na nga, apo, ugaling mo na lang ina nga mahibalan. Bata ka pa katama para sa butang nga ina. Sang ginasiling ni Lola nga husto nga tion para makahibalo ako sang bahin sa pagbusong kag pagbunag sang lapsag. Kung magpanglaba siya karon o kayon kong iya mga libro mangita ako sang sabat sa pamangkot ko.
Ang libro nga ini, ang makasabat sang akon pamangkot. Nabasa ko diri ang bahin sa lalaki kag babayi. Ang pagpangaluyag, ang pagpakigrelasyon, ang paghalukanay, kasal, kag paghigugma. Kag sunod diri sa nabasa ko, ang paghigugma kuno, among pinakamatahom, kag pinakagrabe nga hitabo sa kabuhi isang tao. Ang paghigugma kuno, kung nagsulod na sa kasing-kasing sang bisan sino, batason niya ang tanan, masunod lang ini. Ay, hala, sugiran ko si Lola bahin sini. Pahibalon ko siya, nga nakita ko na ang sabat nga hindi niya mapaathag sa akon. Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magamatahong sumukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Magamisteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspect. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko.
kung diin man ako makaabot o kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Hindi ko gid ikaw mapatawad sa ginbuhat mo, James. Mas ginpili mo pa nga halukan ang pati nga to sang sa pakaslan ako. Lorena, tiko na gid ang paminsaron mo. Sa sobra mo nga kaalam, hindi mo na mahangpan kung anong nagakatabo sa balibot mo. Ikaw ang tikos ang pensar! Bisan sugpunon mo pa ang tanan nga tinaga sa diksyonaryo, hindi mo pa gihapon mapaatag sa akon kung nga mo atong nanging desisyon mo. Kinpangabay ko man ikaw apang wala gihapon sang natabo. Paano mo mahambal nga mahal mo ako kung wala mo man lang ginapaminsar ang balatyagon ko? Daw ginahimo mo na lang ang rason si Patty sa away naton ngayon eh. Apang nakaibala ko, nga hindi siyang rason. Kundi gusto mo lang nga punggan ang pagtinad ko. Gusto mo lang nga maging simple lang ako nga James mo. Ang James nga mahulat lang sa imo sa higad para nga sa pakot mo. Ang James nga mahipos lang kag pabayaan ka kung anong gusto mo. Gusto mo mapungko lang ako sa higad kag maghulat sa imo. How dare you! How dare you presume nga nakahibalo ka sang ginabatyag ko? Sa banta ko, you have made your choice. Makahalin ka na. Oh, sige. Apagantes ako magalin. Mamangkot ako sa imo. Paano mo nasiling nga mahal mo ako? Kung wala mo ako ginahangop
na kita eh. Wala siguro kita nagahigugmaanay. Gani pwede pala? Maghalin ka na? Madamo pa ako sa kinahanglan ng ihanda. Nagahulat na sa akon ang karir ko. Goodbye, Lorena. Ato na siya. Nainit ako. Nainit ako. Akig ka pa bala kay James? Ay, Maricel. Kaaga paghani sini. Amo na inadayon ang pamangkot mo. Adlaw balas ang pahuway ang Domingo. Gani pa pahuwaya man ang sungad mo ay. Bruha? Pero friend, 3 ka bulan na gali ang nakaligad, no? Bisan na pulo pa katuig siguro ang nakaligad. Hindi pa gihapon makuha ang kainit ko sa iya. Abi mo, kung nagbusong ka lang, isiling ko gid nga nagapanamkon ka. Kido ka abnormal sang kaakig mo sa iya eh. Abnormal akong abnormal ah. Basta, kung madumduman ko siya, nagabukal ang dugo ko. Ano abi kay Kwan eh? Ano? Pwede bala? Hindi ako pagtulong ka sang amo sina. Kido tudson mo gid ko. Kido magusto ka nga ihambal mo. Parte kay James, no? Kwan. Ay, Lor, hindi bala pakaisa ganit niya si Rex? O di, ano karon? Nagkita ay kami sang nagligad lang nga adlaw. Sang naglagaw ako sa ila balay ni Rex. Didto gali nagadayon si James kun ari siya diri sa syudad. Kagabi mo, ginkamusta ka niya? Gani nga nagsugid ako nga diri kita naga-star. Ina lang? Ay, ang matuod. Front ko lang akig ako. Apang sa sulod sang kasing-kasing ko, nalipay ako. Lor? Ara siya sa idalom, kaina pa. Gusto ko no niya nga mahambal ka. Ina, kung pwede. Ginpasulod mo siya diri? Relax. Sa banta ko. Tio naman ini, agod nga magsugilanon ka mo. Maricel, bala mo. Wala ako nagahilabot sa inyo ni Rex, ha? Apa nga ang ginahilabtan mo kami ni James? Wala ka bala makahangop sa akon? Hindi ko siya gusto nga makita. Hindi ko siya gusto nga makahambal. Dapat na hangpan ninyo inatanan? Pero, Lor, ano gid bala ang pila ka minutos nga iusik mo? Maayo gani na kung istoryahon mo siya. Para nga mag-untat na ang pagpangulit niya sa imo. Wala ka na gani nagapauli sa inyo, kay ginalikawan mo siya. Pwede bala nga istoryahon mo na lang ang tao nga ina. Para nga magbalik na sa normal ang kabuhi mo. Sa tion nga piliton mo ako nga atubangon siya. Malayas ako diri. Bahala ka ah. Inagin man siguro ang dapat sa imo. Mga buhi nga isahanon. Hindi ka man maluyag nga may nagaunong sa imo. Hindi ka man gusto nga may abyan nga nagaulikid sa imo. Kani bahala ka ah. Gusto ko man lang kung tani nga makabulig. Kay obvious man nga pareho nga ginabudlayan ng balatsyago ninyo, no? Kung piliton mo gid ako nga mag-atubang sa iya, kalimti man ako. Okay, kung inang gusto mo. Hindi ko ikaw pagpunggan ah. Kag nagapati ako, nga bagay ka mo sa isa kag isa. Nabulagan ka lang sang kaakig mo.
Abi mag-relax ka lang bala. Kag magpamati ka man sang rason sang iban. Ini kay ipamilit mo gidang tiko mo nga rason. Abyan ko pa bala ikaw? Nagbalingbing ka na? Abi ko alay kung kadampig ko ikaw? Gusto ka? Apang nakita ko gani ang sala mo. Sala ang ginabuhat mo, Lorena. Padayon mo lang siya nga ginatulod palayo sa imo. Apang abi mo? Pila ka gabi na ako nga nagabugtaw. Kag nabatian ang hibi mo. Bisa nagadamgo ka. Siya gihapon ang ginapangita mo. Ay, friend. Gusto ko lang ang the best para sa imo. Kag nakahibalo ako. Nga gusto mo lang siya makita nga ginasakitan. Apang mas ka lang nga masakitan kung madula na siya sang dalayon sa imo. Oh, Maricel? Dumirason man siya. Sige istoryahon ko na siya para sa imo. Pero tandaan mo supak sa buot ko ang buhaton ko. Kay daw siya naman naging pili mong abyan, kag hindi ako. Mahalin ako diri, matapos kami nga makasugilanon. Ay, Lorena. Ka-unreasonable gidya sa imo, balam mo. Abi mo sang una, hindi pa ako magpati. Pero subong, nagapati na gid ako. Maricel, wala mo ako makilala sang lubos. Gusto ka? Manaog na ako. Apang antes sina, husayon ko anay ang akon buhok Kadamol gid sang nawong mo, no? Nagkulukadto ka pa diri? Gusto ko lang ikaw mahambal. Lorena, I missed you. Ay, wow! Grabe! Kasagad na sa imo mag-arte, subong. Wala ako nag-arte. Anad ka na gid man matuod mag-atubang sa kamera. Naglungo siya. Kag makita ko ang kasubo sa iya mga mata. Gusto si boss. Dapat wala akong magpamilit yung magpakikita sa imo. Pamati ka sa iya Husto man ang ginapanghambal niya, hindi bala? Apang layo na ginahambal sa kasing-kasing ko, Lorena. Ikaw gihapon ang ginapangita ko. Hindi ako pagdramahi, James. Wala ako nadala sa listahan sa mga fans mo bilang modelo. Lorena, hindi ka kung tani mag-amos sina. Ginasira mong kasing-kasing mo. Aba. Pati ang panghambal mo. Daw nag-aatubang ka na sa kamera. Bisan na kay balo ako nga dala lang ina sa kaakig mo. Kung nga ginahambal mo ina sa akon. Apang ginasakitan kihapon ako, Lorena. Kay hindi ka gani makahangop. Tapos na ang tanan sa aton. Gintapos ko na. Tapos na kita. Kaslon kita makaligad ng 2 ka tuig. Nagbago ng pensar ko.
Kanogo, no? Wala ka nagpangayo sang kontrata? Kuntani, pwede mo ako madimanda, subong? Ginhinulsulan ko ang ginbuhat ko. Ginhinulsulan ko, ina Lorena. Nga wala ko nagpahibalos sa imo. Tungod bugos gid ang pagpati ko. Nagpati gid ako nga malipay ka. Well, wala ka na sang mahimo, James. Nakita ko nga kaya mo nagali ako nga sakiton. Mas importante pa sa imo ang pagmodelo sang sa akon. Nagkahibala ako. Nga bisan anong buhaton ko. Bisan anong buhaton ko nga pagpatag sa imo. Hindi mo gihapon ako pagpamatian. Hindi mo gihapon pagbatunon. Sige. Mabalik na ako. Kakun handa ka na makigambal sa akon. Hindi ka na lang magpagamo pa. Sa tion nga gamuhon mo pa ako, mapakasal ako sa una nga lalaki nga magpalapit sa akon. Oh. Bisan hindi pa madrawing ang hitsura niya, kung duha na lang kamong nabilin nga pilian ko, siya gihapon ang pilion ko sang sa imo. At least, nakahibalo ako nga ako lang ang halukan niya sa bugos niya nga kabuhi. Wala ganit pila ka segundong halok nga ato ah. Wala, Lorena. Amo inang tandaan mo! Kinbaylom ako sa among halok, James. Sige na. Balik na to kay boss mo. Kay Vinny. Kay Patty. Madamo kasang babae nga pwede nga ibalyo sa akon, James. Pero maghalong ka lang. Kay basi kung makasalapo kasang may balatian. Basi kung malatnan kasang batasan nila nga naga-ilis-ilis ang boyfriend. Ato na siya. Pumatiyag ko. Doon nagpalang luya ang mga tuhod ko. Nakahibalo ako. Na doon nagsobra na ako. Below the belt na ang mga tinaga ang ginpuyan ko sa iya. Si Maricel, may dala siya nga dako nga bag. Maricel? Ako na lang ang mahalin Dito na lang anay ako sa tiya ko. Para nga hindi ka na mabudlayan nga magpangita pasang ilistaran. Sige. Maghalong ka, Lorena. Kung kinahanglan mo ang bulig, nakahibalo ka man kundiin ako. Ato na siya. Nagsunggod gid siya sa akon. Kinbayaan niya ako. Lorena, mamangkot ako sa imo. Ano ina, Mariel? Nga ba nga akig kagad kay James Padilla nga ina? Hindi ko lang siya type. Ikaw lang sigurong babae diri sa Pilipinas ang wala naga-type sa iya? O kung basi, may wala ka lang nasugid sa akon? Sa nahibalan ko, isa lang kamo ka lugar. Schoolmate ko siya sadto. Ay, anay ka. Hindi bala. Siya atong kaupod mo sa nag-apply ka diri sadto? Lain ang gunting niya Kay medyo matambok sa jutay sadto.
Kag pila ka beses sa mga mo nagbalik-balik diri sadto eh. Nga ba lang nga, hindi mo siya kaupod subong? Nag-break na bala ka mo? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagid ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Mga kabombo, nakahibalo bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Color. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember,
And if you will forget, recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kung gusto mo nga magpalagyo, paagyon ko ikaw didto sa pader nga may buho. Kag didto ka na makalapo sa akong jutay nga balay. Matodyo, Ikoy. Pwede ako makaagi sa buho nga nagalusot sa imo balay? Oo, dira ako nag-aagi mo. Amo na nga kung kisa makita mo ko. Kung kisa, hindi man. Kung sa English pa, now you see, now you don't. Pero natural, mabayad ka man sa akon. Oo, bayaran ko ikaw, Choy, kung makagawa na ako. Te, saan mo ka nagaplano nga magpalagyo? Sa labing madali nga panahon? Sige. Tabuon lang naton nga nagakatulog ng tanan. Itudlo ko sa imong hollow block nga nagasirbi dingding sa prisuhan. Kag pila lang na kapidaso nga hollow block. Pwede mo ina nga itulod. Kag makahimo ka na sang buho nga pwede mo nga maagyan pagwa. Kag dito kasi na makalusot sa akong balay. Kag hindi ka na makita kay ara ka na sa sulod sa akong balay mo. Pagkatapos, makapalagyo ka nga hindi madakpan. Salamat, Gidjay. Wala akong maguna-una nga makabuli ka sa akon sang dako. Itudlo ko sa imong pader. Ara dira sa kwarto nga nabutangan sang mga ginagamit sa pagpaninlo sang kasilya sa presuhan. Ako lang nang nagasulod dira mo. Kay man buliboy ako mo. Amo ina nga nakahimo ako sang likom nga alagyan. Kuna mo, Choy, itudlo sa akon ang alagyan ngayon, ha? Itudlo sa akon, Choy. Hindi ko pa malimtan naging siling sa ako ni Robin. Nga may isa ka babae nga kanawungid ni Sheila. Kagusto niya nga magkato ako dito. Mahapit ako sila boarding house. Agad nga makita kong babae nga ina. Apang sa ano matabo, nga kung si Sheila ina, wala siya magbalik sa akon. Hindi ako magpati nga si Sheila siya. Tugod gan sugod sa ako ni Robin. Nga ngalan niya amo si Marta. Apang nga ngalan niya ina, wala ina sang bili sa akon. Si Sheila gihapon,
Nakahibalagod ako nga mabalik sa diri. Mabalik siya sa akon. Bago nakahibalo siya, nga nagahulat ako sa iya. Salamat kay wala ka na natagan sa mabugat nga silot, Sherwin. Ginbayaran ko siya sang mahal. Inabayaran mo siya? Oo. Nabayaran ko siya. Sa sina, hindi ako mabudlayan sang maayo. Nga hindi mo lang pagbaklo ng imo kahilwayan. Ginbuhat ko na ina. Apang hindi pa pwede. Mahulat pa ako sang isa ka tuig. Kung mag-abot ang kadlawan sang presidente, isa ako sa ginapropose nga pangayuan sang pardon. Amo gali, Sherwin. Kung mo, maayuin na nga balita. Maayuin na nga balita. Ellen, abi magpahuway ka naman. Kay na pa sang agang ginabuhat mga pagluto sa mga pagkaon sa mga kaupod naton. Wala sang kaso Wala ako ginakapoy, Aura. Gusto ko lang makabalos sa imo. Kung wala ka, ayhan patay na ako subong. Sana siling ko na. Ginabuhat ko lang ang nagakadapat nga buhaton sa nagakinahanglan sang bulig. Apang sugiri ako sang matuod. Wala ka na bala sang himata? May ara ang akon lolo nga tigulang na. Kagayhan, patay na siya sa tion nga ini. Bangod ka dugay na kaayo sang maghalin ako didto sa amon duog. Amo gali? Isa ina sa akon ginapaligban, Aura. Naghalin ako nga wala makapaalam sa iya. Nakahibalo ako nga masakit sa iya ang akon ginhimo. Sa iya ako nagapalapit kung nagakinahanglan ako sang bulig. Apang naghalin ako nga wala man lang magpahibalo sa iya. Kagayhan, amo ining silot sa akon. Mangud kadamo sang sala nga nabuhat ko. Labi na gid sa akon mahirop nga abyan. Ay, Ellen. Tanan kita nakahimo sang sala. Apang may tion nga makahimo kita sang sala. Apang may tion man sa paghinulsol. Kag may tion man sang imo kamatayon. Apang kinahanglan mo nga mabuhi. Kay nagapati ako nga amo ina ang imo kapatawaran, Ellen. Husto gid si Aura. May tion nga nagapangayo ako sang kapatawaran. Apang ang mga tawo nga ginhimuan ko sang sala, wala na. Labi pa kay Marta, ang akon mahirop nga abyan. Ako ang nagpatay sa iya. Do si Judas ako. Kag si Lolo Bob, kaayo gid sa iya. Siya lang ang akon ginadalaganan kun ara ako sa mabudlay nga kahimtangan. Apang ginlayasan ko siya, kaginkawatan ko pa. Kag si Marta, ginkawat ko ang iya anak.
Si Michael gid lang ang bugto nga tinuga nga nagahatag sa akon sang kusog para nga mabuhi pa. Kag hindi pa ulihi ang tanan. Kinahanglan makahibalo siya sang kamatuoran. Kinahanglan gapapatawad niya ako. Ay, nakita ko nga palangga niya ako. Kag nagalhaom gid siya nga ako ang iya iloy. Kag mapatawad ayhan niya ako. O Diyos ko, huligi ako nga makita ko pa siya. Huligi ako nga makita ko pa si Michael. Nakita ko naman ang akon mga lalagway. Nagintapi ko sa puwertas ng akon aparador. Nakita ko naman ang akon kaugalingon sang unang panahon. Ang matahom nga si Martha. Kag nagabatyag ako sang kalipay. Bisan makadali lang. Ang laom ko, wala na sang katapusan ng tion nga to. Kinadayaw ako sa mga tao. Ang akon tingog. Ang akon katahom. Kag may lalaki nga naghigugma sa akon. Si Sherwin. Apang paghigugma nga among nagtulod sa akon sa kahimtangan ko nga ini. Nagsala ako sa akong pagkabi kay Sherwin. Kingamit niya ako. Agod nga mapuno ang yan nightclub sang tao. Kapang, uli na sa makita ko ang matuod nga paghigugma. Nakita ko ini sa kay Bart. Kapang ulihin na. Ulihin na ang tanan para sa amon nga duha. Kag may anak ako. Apang anak nga hindi ko naman makita sa kadugay sang panahon nga naglikat. Kag nakahibalo ako nga nalimtanan niya ako. Nalimtan ako ni Michael. Siyang rason kung nga nagpanago ako diri. Tungod hindi ako maluyag matultulan siya ni Sherwin. Kag nagtaok ako. Apang tiin na siya. Tiin na sila ni Ellen. Kag amo man ang iban kong mga abyan. Si Rodelia. Si Raymond. Tiin na sila sa tion nga ini. Ay, wala na ako sang iban nga abyan magluwas sa ilang duha. Kagsupong, ang akon abyan. Among duha ka estudyante nga nagaboard sa boarding house. Silang nagbulig sa akon sa madulaan ako sa kanimo. Ay, maayos sila nga mga bata. Apang ginatinguhan ko nga hindi ako maglapit sa ila. Hindi ako maluyag nga may makakilala sa akon kung sino ako. Kagamay ng rason nga nagalikaw ako sa ila.
Hindi ako maluyag nga makighambal sa ila. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio